Imbestigasyon sa Cooperative Development Authority ang sa anomaliya sa kooperatiba sa mga empleyado sa Iloilo City LGU natapos na. Ginpahayag sa CDA nga pagapasakaan sang kaso ang mga opisyales sang kooperatiba sa Iloilo City Hall. Suno kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, dapat atubangon ang panumbungon nga iga-file sa ila kag siguraduhon man nga manabat ang imbolbado sa criminal activities. Nagahulat ang alkalde nga kasuhan sa present board ang mga officer nga liable bangod may pila ang nagutang kag subong hindi na makitaan. Dugang pa sang alkalde dapat manabat man ang mga personnel sa CDA nga nag-issue sang certification. Bangod ang CDA padayon sa paghataw sa Certificate of Good Standing apisar sang financial situation sang kooperatiba. Ang nasambit nga certificate ang ginagamit sang kooperatiba sa bangko agod makahulam sang kwarta. Whatever cases will fall on whoever is guilty will have to fall. We cannot do anything about that. I also hope that CDA will also find those in the CDA office who were also equally responsible